May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Paracetamol, amat-amat na nga nagaiwat sa Bacolod. Presidente Duterte nag-ayo nga ipaiway anay religious gatherings. Pagbalik sa face-to-face classes, ginayo nga ipaiway lang anay. 3 ka mga suspek sa kamatayon sa grade 10 student bangod sang hazing, arestado. Kag, sa Good Vibes, isa ka grupo sa mga taga-sur, nagpanagtag sang spaghetti sa mga biktima sa bagyo sa Sipalay. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, hatagan sang probinsya sang prioridad sa assistance ang Banwasang Hinubaan kag syudad sang Sipalay nga kabahin sang tuman nga apektado sang mag-igo ang Bagyo Odette. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, gamay lamang nga assistance ang ilan nabaton gikan sa national government nga posible tugaman sang ulihi nga pag-report sa kadakuon sang kahalitan nga natugas ang bagyo sa ilang mga lugar. Isa sa mga labing apektado sa mag-igo ang bagyo amo ang communication lines. May kabudlayan sa komunikasyon sa among mga lugar sa pila ka adlaw. Gintinghuaan man sa probinsya nga i-correct ang unang nga report nga ginpadala gikan sa among mga lugar. Dako man ang kahalitan sa Kabankalan pero dako ang buli ginabaton sini gikan sa assistance ng national government. Mangina santo ang pag-release ng assistance ng probinsya sa kadakuon sang halit nga natuga sa kada lugar. Si Gov has directed us to allocate ang na-receive sa province equitably. So in other words, those who have less nga mga ayuda halin sa national government will be prioritized. Aside sa degree of damage, kay for example, Kabangkalan, dako man ang damage ng Kabangkalan, but they also received a very hefty amount of support from the national government. Sa number 9, ang pagpatuman sa tax relief ordinance kag ang pagpatigayon sa economic recovery programs ang prioridad sa Konseho sa Bacolod sa sining nga tuig. Ang mga natukod nga ordinance angot sa paggamit sang face mask ag face shield pati na ang pagpatuman sa curfew ang kabahin lamang sa 26 ka mga local ordinances nga natigayon na pasar sa sanggunian panlungsod sa piyak sang pandemic. Nalakip man sa ginakabig landmark legislation sa Konseho sa nagligad nga tuig ang pagpasar sang City Ordinance 970 nga nagatuyo sa pagpabaskog sa public safety and emergency response sang syudad. Sunod sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, madabo pa sang ginakinahanglan nga matagaan atensyon sa Konseho, ilabi na ang pagdihon sa economic recovery measures para sa Bacolod. Ginalooban niya man ang pagpatuman sa tikang para mabuligan ang mga masobra 5,000 ka nawadaan sa trabaho sa syudad sa pagsira sa mga negosyo tugas ang pandemic. Hindi pinagi man sa pagpatuman sa napasar nga tax relief ordinance para mapabaskog ang income kag tax collection sa syudad sa paghaylo sa mga delinquent taxpayers nga magbayad sa buwis. Sa tuig 2021, may napulo man ka mga appropriations nga napasar ang Konseho kag 634 tanan ka mga resolutions. Granting incentives, tax relief sa aton business sector. For economic recovery ng mga measures. Dako isa nga batay kay sa record sa duli so kasi kupil ang napakulod mo na walang obra So I think damo na pituhan damo na may kautangan damo loses ang atong negosyo. And for me, ang public health system strengthen na nato, kaya ito yung mga lessons learned na kita deliver. Sa number 8, 37 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakuha sa mga operation nga ginpatigayon sa nagligad nga tuig. Nok po may duha naman ka mga drug groups nga ginabantayan.
4 na ka mga drug groups ang na-neutralize ang Negros Occidental Police Provincial Office kagkaron 2 na lang ka drug groups sa probinsya amo ang ginabantayan sa Nokpo. Suno kay Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Nokpo, ang nabili na lang nga drug group sa probinsya amo ang Bugalon kag Birtusyo drug group nga ila karon padayon nga ginatutukan. Yara sa norte nga bahin sa probinsya suno kay Donasco ang ini nga mga grupo kag iban ang yara man sa Manila. Sa nagligad nga tuig, naglabot sa 36 milyones pesos ang balor sang iligal nga droga ang nabawi sa nga Nokpo gikan sa masobra 600 ka anti-drug operation. Sa number 7, sa San Carlos City, amay nga nagpatay sa iya kaugalingon nga anak gid kasuhan sa parricide. Detained karon sa San Carlos PNP kay nagapangatubang sa kaso nga parricide ang 67 anyos nga si Bienvenido Paz Sr. matapos niya ginbuno tubtub mapatay ang iya junior sa barangay Bulwangan sa San Carlos City. Sa investigasyon sa San Carlos PNP, nagbaisay lang ang mag-amay sa New Year's Day sa ginali na lang bunon sang senior ang iya nga junior gamit ang kutsilyo. Gindala pa sa ospital ang biktima pero ginbawian sang kabuhi. Daan niya pag-ilinaway ang suno sa pulis rason sang amay sa pagbuno sa iya nga anak. Sa number 6, 3 ka mga persona lakip na teenager nga suspect sa pagpatay sa grade 10 student bangod sang hazing, arestado. Detained na karon sa San Enrique PNP ang 3 ka mga persona nga suspect sa pagpatay sa 18 anyos nga grade 10 student sa nagligad nga Setyembre sa barangay Gintorilan sa San Enrique, bangod sang hazing. Gina-serve sang PNP ang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa anti-hazing law sa mga suspect nga Sanday Rexy Dailosan, Neil Villarde, kag 19 anyos nga si John Ray Hermosillas. Ang 3 amo ang ginatudlo nga nagpaidalom sa initiation kag hazing sa biktima matapos sila magtambong sa kaadlawan sa grade 10 student. Ini matapos man nila i-recruit sa fraternity ang biktima. 6 kaadlaw ang nagligad na patayng estudyante bangod sa mga naagom nga samad tugas ang hazing. Ginahulat karon sa PNP ang commitment order agud masaylo sa BJMP ang mga suspect. Sa number 5, 13.8 million pesos gikan sa Provincial Risk Reduction Management Fund ang ginpain para sa shelter assistance sa mga nagubaan sa balay bangod sa bagyo nga Odette. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ang pondo ang gin-realign gikan sa PDRRMF Trust Fund nga damlag pa wala na gamit. Tinutuyo sang tika nga para man gilayon nga ma-release ang pondo para sa mga apektado sa bagyo. Patag ni Diaz, ang 41 million pesos nga pondo gikan sa Bureau of the Treasury ang hindi pagilayon nga magamit pending sang guidelines kasubong sang kung sino ang recipient sini. Ang kantidad nga batunon kag ang kinahanglanon nga mga supporting documents. Ang 90 million pesos naman nga pondo gikan sa National Housing Authority ang may dugang nga mga requirements kasubong sang master listing sang mga apektado kag may mga certification pagikan sa mga barangay nga natungdan rason nga madugayan pa ang proseso. Sa 13.8 million pesos nga pondo kung sa diin may mga totally destroyed nga puluyan ang prioridad sarang ma-release ang financial assistance kag iban pagid nga aid. Kung magtig 5,000 pesos masobra man sa 2,000 ang makabaton suno sa kay Diaz samtang sa idalom sang annual investment plan 500 million pesos ang inapprove sang PDRRMC kahapon bilang assistance sa mga biktima sa bagyo kag iban pagid nga kalamidad. This coming week, SIGOB will already schedule the release of these funds to our brothers and sisters with totally damaged nga mga properties. Unahon talang anay totally damaged, no? Tigaan anom kapanid nga sin, nga corrugated, 2 kapanid nga flat sheets, and then may kita food and financial assistance nga inog deliver sa ila. So we hope to deliver this Sa number 4, padayon man nga manubo ang active COVID-19 cases sa probinsya pero maid-id ang monitoring sa kaso sa kada adlaw.
Ini suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer. Labi na nga suno sa iya ang una nga duha ka semana sa sini nga tuig ang labing ginabantayan nila. Suno kay Tumimbang, ang mga kaso sa tagsa ka LGU ang ginalantaw kung may matabo nga clustering of cases o kung ang pagdamo sa recorded cases sa isa ka lugar. Ang sitwasyon sa mga kaiping nga probinsya ang ginatutukan man, suno kay Tumimbang. Sini lamang ginkumpirmar sa Iloilo City ang unang nga Omicron variant case sini. 176 ang active cases sa probinsya sa report sa Provincial Incident Management Team as of January 4. Padayon ang kampanya sa bakuna bilang isa man sa mga tikang nga mapangapinan ang kaugalingon labi na sa ginabantayan karon nga Omicron variant. Nagbalik naman ang pagpadulong o kung pagdulong sang bakuna sa mga lugar nga may kuryente na. Nagapati si Tumimbang nga malabot sa probinsya ang target nga herd immunity sa bulan sang Pebrero. We're very low sa case, subong. Then, so far daw ay man sang clustering. Then, but likewise, we are not saying that we will not be monitoring. We will still monitor, because we are watching our neighbors. We are taking into account nga nagsaka ang Manila. Ang aton nga daan, subong yung mga trips and flights is open naman. So, but we cannot stop sang aton implementation sang subong. Sa number 3, Presidente Rodrigo Duterte nagpanawagan sa mga church leaders nga ipaiway anay ang mass gatherings. Hindi anay pwede ang mga mass gatherings. Ini ang apela sa Presidente sa mga lideres ng simbahan sa iyang pagsapul sa ibang pagiging mga opisyales Martes ng gabi. Suno sa iya, mahimo sila magpadala sa sulat sa mga religious leaders para mangin formal ang apela. Iya ginakakulbaan ang mga pagtililipon sa simbahan na posible mangin super spreader events. Nagpangayo na siya nga daan sang pasaylo. Ginrecommend man ni Department of Health Secretary Francisco Duque III ang pagsuspend anay sa tanan nga mga sahi sa mass gatherings bangod sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 dala sa pagtililipon sang holidays kag Omicron variant. Sa number 2, plano nga pagbalik sang face-to-face classes ang ginhinyo nga mapaiway anay bangod sa posible pagsaka sang kaso sang COVID-19 kasubong sa nagakatabo sa Metro Manila. Nagapadayon karon ang pilot limited face-to-face classes sa Alangilan National High School. Ang vaccination team sang Emergency Operations Center sa pagpanguna ni Dr. Chris Sorongon ang nagpatigayon man sang vaccination para sa booster shot sa mga manunudlo kag school staff agud nga mas mapangapinan batok sa virus samtang nagapadayon ang klase. Suno kay Gladys Amilena Sales, ang Schools Division Superintendent sang DepEd Bacolod, samtang wala pa sang abiso nga magikan sa Interagency Task Force ang pilot face-to-face classes ang magapadayon tubtub matapos ang Enero. Si Mayor Evelio Leonardia ang nagpaiway anay sa paghatag sang desisyon para sa application sang kolehiyo kag universidad sa Bacolod nga makabalik man sa face-to-face classes ang ila allied medical courses. Pero ginhinyo na ni Councilor Cindy Rojas, ang chairperson sa Committee on Health, nga kung tani mapaiway anay ang face-to-face classes sa sulod sang 15 tubtub 30 kaadlaw, bangod man sang posibilidad nga pagsaka sa COVID-19 cases kasubong sa natabo sa Manila, makaligad ang bulan sang Paskwa. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pareho sa nagakatabo sa karon sa Metro Manila, pila ka mga paracetamol ang amat-amat na nagaiwat sa mga butika sa Bacolod City. Isa ka brand, halos nagakaubos na. Ma-report si Nico Delfin. Sang nagligad pa nga simana, nagapangita si Feby Villarin sang Biogesic, isa ka brand sang paracetamol nga ginpatugon sa iya o galing napaslawan siya. Tubtob nga nakalabot siya sa isa ka generic drugstore kundi nakabakal siya sang duha ka stubs. Ang pulo na yan, asang upod ko. Pulo, ibaligya ko. Okay. Preparasyon mo na. Oo. Away man migailan at Wala pa. siniguro no. Nga ba, Jesse, kinabakal mo? Ay, amo na lang, ako na, dyan mo. Suno sa mga pharmacies ang drugstore, direkta sila nga nagakuha sang supply halin sa Manila
amo nga mayara pa sila sa nabilin nga brand sang amo nga bulong. Kamusta din stocks nyo? Sang paracetamol. Mas damo. Mas damo. Biogesic. So, jutay na lang. Jutay. Promera, yeah. Pero bayara pa kami ha. Okay. 1,000 plus pa o. Magpapalahor sa hapon. Sa social media, may mga nagpost na nga limitado na ang brand sang paracetamol nga available sa mga butika sa Bacolod. Sa mga comments nagasinabat man nga pati sila ginabudlayan man sa pagpangita sang pila ka mga brand sang paracetamol. Sa advisory nga ginpagwa sang Unilab, may mga brand sila nga out of stock sa iban nga mga stores bangod sang hinali nga pagsaka sang demand. Nagapangayo sila sang pasaylo sa pagkahaol sa mga customer. Nagpasalig man sila nga ila na ginihimo ang tanan para mabalik ang supply sila nga mga partner stores. Ang Department of Health ang nagpasiguro man nga wala sang kakulang sa supply sa mga bulong para sa trangkaso kasubong na lamang sang paracetamol. Nagaapelar man sila sa publiko nga likawan ang hoarding sang bulong kag panic buying ilabi na kung hindi man kinahanglan ang pagbakal sini. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, may grupo nga taga-sur nga nagpanagtag sang spaghetti sa mga biktima sang bagyo sa Sipalay City. Inibisan pa sila mismo biktima man sang bagyo. May report si Romeo Subaldo. Spag-asa, ini tawag sa sini nga grupo. Spaghetti, kag pag-asa ang ila ginatanyag sa ilang mga beneficiaries. Ang spag nagakahulugan sang sharing with the poor is always a grace, a hope. Gikan sila sa nagkilalain nga mga lugar sa sur kag gumalinsadto, nagapanagtag na sang spaghetti ilabi na sa mga kabataan. Pero sa natamaan sa bagyo nga udet ang Southern Negros, nagpadayon sila sa gihapon. Inibisan pa ang iban sa ila na bagyuhan man. Sa Lunes, naglibot sila sa Sipalay kag nanagtag sang spaghetti kag relief goods. Natag ta di sa nanigad, alinta sa alinta sa family from Binalbagan family, Kabangkalan family, and Kawayan family. Bali nag-join forces ang taga-South nga para magbulig diri sa amon sa Sipalay. Ang mga miyembro sa Binalbagan, Kabangkalan kag Kawayan nagtipon sang relief goods. Ang mga gintunik sa ila, ilaging pangtipon kag gindala sa Sipalay ang pinakanatamaan sa paglaslas ng bagyo. Si Father Jude Garceniego, ang founding chairman sa grupo kag mga volunteers sila tanan. Si Father nakabase sa Milan, Italy. Gani na pinsaran niya nga ang spaghetti ang ipakaon sa feeding program. Nagapadala siya sa ingredients gikan sa Milan. Sa 5 ka tuig, hindi lang spaghetti ang ilan nahatag sa mga benepisyaryo. May mga napatukuran na sila sa balay. Sila mismo nga mga volunteers nagaamot-amot man para makabulig. Nagakuha sila sa mga panday kag ang komunidad nagabulig man sa pagpatukod sang balay. Diri na yan sa Sipalay ang nabalaan ko nga may 5 kami diya nga napatindugan sang balay. Pero dito sa Binalbagan, Kawayan, Kagabangkalan, may mga utod man kita dito nga mga pigado nga napatindugan man sang Spag-asa. Sa Banason nga Lunes, liwat sila nga magapanagtag sang spaghetti, bugas, sardinas, noodles, pagkaon bulong kag mga bayo. Nagabaton man ang grupo sang mga donasyon. Siguro Barbara, hindi man ang feeling nga sa feeding program, spaghetti ang ginaserve, no? The birthday celebration, doon iya balang aura ni spaghetti, do pang birthday, pang fiesta. That's why Spag-asa, Romeo. Aside from spaghetti, hope ko na Barbara ang ilang ginadala sa community. Correct. Kabay pa no mag-tinad ang ininga kasi sa mga grupo Ruby nga nagadala sang pagkaon kag pag-asa sa mga naapektuhan. Kabay pa magdamo pag sila. Kagamoy itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.